Piko na umpisahan na implementar sang bitaw. Sa nagabaga naman nga balita pungsod noon pagpasaka sang kaso bato kay PNP Chief Albayalde. Nagapakita nga wala ginabaliwala sang gobyerno ang sala nga kahimuan sang kapulisan. 38 ka persona dakop sa 13 ka separado nga operasyon sang Cavite Police, 2 ka kilo nga shabu na recover. Sa balita international, ana US Congressman ginpapanaugan sang penalidad nga 2 ka tuig nga pagkapriso. Sa patag sa kanampang, Tim Cone handa mag-coach sa Gilas, Pilipinas. Apang ginako nga nabudlayan sa pagdesisyon. Sa balita entertainment, Giro Manio gin-aresto bangod sa frustrated homicide. 5 minutos nakaligas atak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalis ang mga nagabagang nga balita lokal sa pagpanombalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakulog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dalain. Pabalik sa Aksyon Balita Evening Edition, 8 minutos nakaligas atak ng alas 6, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salo kita sa detalye sang balita lokal. Dakop ang 8 ka mga persona sa pag-survey sang search sa warrant kag warrant of arrest sa Purok Katunga, Barangay 5, Surad sa San Carlos, Negros Occidental. Suro kaya San Carlos City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Frederick Miad. O kon Frederick Mead, 4 ka mga search sa warrants kag 3 ka mga warrant of arrest. Ang ginsurvey sa 3 ka mga puluyan sa mga lugar. Dugang pa ni Mead, 2 sa 8 ka mga nadakpan ang ginakabig high value target. Kag ang iba naman sa panadakpan sang kapulisan sa karainlain nga mga kaso.
Ang anak pa na Musanday, Michael Navarro, 26 anyos, Abdul Wahid, 21, Omar Wahid, 20, Raymond Pat, 28, Emeline Aragan, 34, Jemar Insico, 26, kag Johnny Ahira, 25 ang edad. Na-recover sa kapulisan ang kapin 10 gramos nga ginasuspetsohan siya mo. Kinabantaan nga balor sang 150 mil kapasos, mga drug paraphernalia kag kuwarta. Sa subong preso ang mga nagkaladakpan sa custodial facilities sang San Carlos City PNP kag natalan nga pasakaan sang kaso. Liwat naman nga nagpanawagan si San Carlos City PNP Chief of Police Police Lieutenant Colonel Frederick Meade sa mga pumuluyo sa syudad sang San Carlos nga hindi magkahadlok sa pagbulig sa kapulisan agon may baloan ang iban pa nga lugar nga ginabaligyan sang illegal nga droga. Suno kay Meade, mas mangin mahapos ang pagpahaganhagan sa negosyo sang droga sa among syudad kung mismo ang mga pumuluyo ang interesado nga masolbar ang problema sa droga. Ginabi-abi man ni Meade ang nabulig sa mga pumuluyo agon matultulan ang ginakahamtangan sa mga persona nga nadagpan sa pagserbis ng search warrant kag warrant of arrest kaina. Nagpanindugan si Meade nga hindi maguntat ang pulis sa paglagas sa mga drogista sa syudad sang San Carlos. Aminado si San Carlos City Mayor Rene Gostelo nga hindi madali-dali papas ang ilegal nga droga sa ila syudad. Sa mensahe ni Gostelo sa mga kapulisan matapos ang madinilag-on nga pagserbe sang search warrant sa Barangay 5, ginpahayag sini nga kinahanglan pa sang mas maid-id nga kag istrikto nga kampanya sang kapulisan kontra sa ilegal nga droga. Dugang pa sang alkalde, komo alagyan gid ang syudad sa San Carlos sa mga salakyan kon motorista, dugangan pa sang madamo nga puerto o kon entry kag exit point, mabalubudlay kontrolon ang pagsulod kag wa sa illegal nga droga. Sa piyak sini, target ni Gustilo nga mapaganhagan ang negosyo sa illegal nga droga sa syudad sa San Carlos. Ginkalipay naman ni Gustilo ang kooperasyon sa pumuluyo kag mga opisyalis sang lokal nga gobyerno sang San Carlos, lakip na ang mga barangay officials. Sa iba naman nga balita lokal, ginklaro ni Bacolod City Traffic Authority Office kag Traffic Management Unit kon bitaw TMU Head Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche nga ginumpisahan na sang iya talatapan ang implementasyon sang short-term solution angot sa problema sang trapiko base man sa master plan nga ginrekomendar sang Metro Manila Development Authority o kon MMDA. Sunod kaya si Bucha ini nga short-term solution ang nagalakip sang estrikto nga pagpatuman sang illegal parking o kon traffic obstruction nga kasuguan kag anti-jaywalking ordinance. Dugang pa niya si Bucha madamo na sila sa mga persona nga nagkaladagpan kag ginpabayad sang multa o kon penalidad bangod sa amo nga bayolasyon. Ginatinguhaan man sang City Traffic Management Council nga masugda na ang installation sang bag-o nga mga traffic lights sa palibot sang syudad, lakip na ang pagkayo sang pila ka mga depektibo o kung nagkalaguba bilang kabahin naman sang long-term solution. Liwat man sini ginpanawagan ang suporta kag kooperasyon sang publiko para sa kadalagan sang amo nga programa. Kaso nga papangawat, kalagay pang-illegal nga droga ang ginalanto nga motibo sa pagpatay kay Johnny Liso, 29 anyos, sang Puro Katalingban, Barangay 40, Sudan sa Bacolod. Si Liso nga e-bike driver ang ginatiro kagabi sa may dalan Mabini, Barangay 30, Sudan sa Bacolod. Sang isa ka tawo gamit ang kalibre 45 kay leyon nga nagsakay sa isa ka SUV. Suro kaya Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 6. Nakita nila sa database nga may ginapangatubang nga kaso si Liso nga pagpangawat. Magluwas ni si Liso ang drug surrendery sa Operation Tokhang sang Police Station 6. Samtang duwa naman tubtub apat ka barangay official ang ginamonitor sang Bacolod City Police Office nga padayon nagaintra sa illegal drugs operations sa syudad sang Bacolod. Ini pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sang BCPO. Wala giningadlan ni Pico ang mga ngalan sa mga barangay official bango nagapadayon pa ang ilang nga validation nga ginahimo. Una dirigin patay nagligan nga semana sa barangay 26 si Kagawad Romeo Canlas Jr. sa barangay 2 syudad sang Bacolod. Ginalantaw sang kapulisan ang motibo nga droga sa kamatayon ni Canlas matapos magawa ang iyang ngalan sa drug watch list ng Police Station 2 kag Philippine Drug Enforcement Agency. Sunod kay Pico, hindi malayo ang posibilidad nga ang natabo kay Canlas matabo man sa iban nga barangay official nga nagapadayon sa illegal nga droga. Nanawagan si Pico sa mga ini nga untato na ang malain nga bisyo agud wala sang malain nga matabo kaangay sa natabo kay Canlas. Alas 6 ka 14 sa iban nga balita,
ginanunsyo sa nga hapon ang nagdaog sa eleksyon nga ginpatigayon sa Negros Press Club nga magapangalagad tuig 2020 tubtob 2021. Ginilehir bilang bag-o nga presidente si Glaziel Masculino sa Daily Guardian kag Manila Bulletin. Vice Presidente si Sheila Heliera sang Visayan Daily Star. Secretary naman si Erwin de Camera sang Sunstar Bacolod. Treasurer si Merlinda Pedrosa sang Sunstar Bacolod. Samtang auditor naman amo sa LC Hulingan sang RPN. Nagdaog naman bilang mga board of directors. Sanday Nona Magbanwa, Ives Montesilio, Jim Lo Victosa, Nanette Quadal Caber, Eden Aboso, John Dale Salazar, Ray Siason, Dorel Cabato, kag Mags Makahilo. Sa katapusan nga balita lokal, natalana naman nga pagatalakayon sang komitiba ni Councilor Renicito Novero upod sa Bacolod Housing Authority ang motion for reconsideration nga ginsumiter sang pila ka mga benepisyaryo kag mga individual nga nadiskubrihan may nakometer nga bayolasyon angot sa housing project nga ginapatigayon sang syudad. Suno kay Novero, luyag Manila nga tagan sang tsansa nga mabatian ang sentimiento kag palayag sini nga mga individual bisan pa man nga ini sila ang klaro nga nakakometer sang bayolasyon sa ginapatuman nga regulasyon kag kasuguan. Ginpasiguro man ni Novero nga magapangibabaw ang legalidad sa sini nga issue agon mayara man sang maayo nga resulta kag direksyon ang ini nga proyekto. Nagalaong man ang konsehal nga matapos na ini nga proseso sa nahauna nga quarter sini nga tuig 2020. Alas 6:16, detalye sa nga balita pungsod nun. Matapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa Pabalik sa aksyon, balita evening edison, Las 6:19.
Detalye sang balita nasyonal. Ginpalayag sang National Police Commission nga ang pagpasaka sang kaso kriminal bato kay anay PNP o kon Philippine National Police Chief Oscar Albayalde ang nagapakita nga wala ginabaliwala sang gobyerno ang mga sala ang ginahimo sang mga miyembro sang kapulisan. Suro kay Napolcom Vice Chairman Rogelio Casuraw, si Albayalde nga nag-resign sa 2 Oktubre sa piyak sang alegasyon nga iya ginaprotektahan ang iya mga tinawo nga ginaaligar nga baligya sa na-recover nga shabu sa isa ka raid nga ginpatigayon sa Pampanga sa tuong tuig 2013. Nabalawan nga si Albayalde ang hepe sang Pampanga Police sa nagpatigayon sang operasyon ang kapulisan. Sa diyan naka-recover sang 160 gramos sang shabu, valor 648 milyones ka pesos, batok sa ginaaligar Chinese drug lord. Nagpangabay naman sa pag-insyende ang kapulisan sa mga residente kag animal rescue groups nga nagareklamo sa hugot nga seguridad nga ginapatuman sa mga lugar nga yara sa danger zone sa palibot sang Bulkan Taal. Ini sa tunga sang ginapatuman nga lockdown sa mga banwa sang Batangas bangod sa padayon nga volcanic activity. Sunod kay Police Colonel Edwin Quilates, Batangas Provincial Police Director, nakadepende ang tikang sa mga tawo sa instructions ng lokal nga gobyerno sang lugar. Dugang pa kaangay sa Agoncillo, nag-abisong alkalde nga may window R, las 6 tubtob las 10 sang aga agon mapagwa ang mga nabilin nga kasapatan kag ang mga luyag padalon sang evacuees nga halin sa Agoncillo. Sa iba naman nga lugar kaangay sang Talisay, yara sa hepe sang pulis ang pagdesisyon kung pahanugutan nga makasulod ang mga tawo base man sa extreme reason kag kung justifiable ang mga ini. Sunod sa direktor, ginaurasan ang mga tawo kung window R kag may logbook nga dapat permahan ang kada magsulod sa immediate danger nga lugar. Naibalaan kung matapos ang oras nga gintalana kag wala pa nakagwa ang nag-log in, sugaton sila sang mobile patrol units. Nagalabot sa 16.5 milyones pesos ang ginhatag nga bulig sa mga biktima sang Bulkan Taal umpisa sang nag-alboroto ini sa tong Enero 12. Sandig sa datos ang ginpagawa sang local government unit, Department of Social Welfare and Development kag Department of Health. 16.5 tanan ang financial assistance nga nabaton. Base naman sa NDRRMC, naglabot sa 22,432 ka pamilya o 96,061 ka individual ang napiktuhan sang paglupok sang Bulkan Taal sa Batangas, Cavite, Laguna, kag Quezon. Sa din masobra naman sa 16,000 ka pamilya ang ginpahamtang sa 300 ka mga evacuation centers. Suro sa Phibox, 666 ka volcanic earthquake na ang ila nga na-record. Sa iban pa nga balita national, 38 naman ka persona ang ginaresto sang kapulisan sa Cavite sa anti-drug operations umpisa Biyernes tubtob Sabado sang aga. Sa report ni Police Colonel Marlon Santos, officer in charge sa Cavite Provincial Police Office kay Philippine National Police Calabarzon Regional Director Police Brigadier General Vicente Dano Jr., ang pagkaresto sang 38 ka persona ang resulta sang 13 ka buy-bust operations. Lakip sa naarestong isa ka African national nga si Kingsley Iziobi nga ginaaligar isa ka miyembro sang African Drug Group kag may duha ka Pinoy nga upod nga sanday Diomedes Gonzales kag Roberto Benamir kundi nakuha sa ila posisyon ang 2 ka kilo sang ginasuspetsohan shabu balor 13 milyones pesos. Pag-umpisahan na sang Department of Education o DepEd sa Pebrero 1, 2020 ang early registration para sa school year 2020-2021. Base sa original nga schedule, Enero 25 dapat ang umpisa sa early registration. Pero ang among pizza ang holiday para sa Chinese New Year. Suro sa DepEd ang early registration para sa bagong estudyante sa kinder, grades 1, 7, kag 11 sa public elementary kag secondary schools ang magadugay tubtob Marso 6, 2020. Pahanondom sang DepEd sa mga kindergarten dapat 5 ka tuig ang edad sa nga bata antes ang pag-abot sa Agosto 31, 2020 agod makaparehistro. Ginpahanomdom man sini sa mga ginikanan sa nga bata nga pagsunod sa kindergarten ka grade 1 nga kinahanglan magsumeter sang Philippine Statistics Authority
o kon National Statistics Authority Birth Certificate. Kung wala sang NSO, mahimo magsumeter sang Local Civil Registrar, Birth Certificate, Baptismal, o kon Barangay Certificate. Sa katapusan nga balita national, gindinay naman ni Senator Leila de Lima ang alegasyon nga may kahilabtanan siya sa pagpasaka sang kaso ni self-confessed hitman Edgar Matobato bato kay Presidente Rodrigo Duterte sa baylo iya lang ginengganyo kag ginbuligan si Matabato. Sa pahayag ni de Lima, si Jude Sabio ang nag-alegar nga siya ang sa likod sang pagpasaka sang kaso ni Matobato sa ombudsman batok sa Presidente. Ginklaro naman ni de Lima, batok sa persona nga nakasaksi sa iya kag sa iya mga kaupdanan nga ginpamatay bangod ginsugo ni Duterte. Sa pagpati ni de Lima, wala sang sala kag hindi illegal ang iya pagbulig sa pagpasaka sang kaso. Alas 6:25 Aksyon Radio Philippines Standard Time, ang balita sa luwas ng Pilipinas kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Evening Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo.
mensahe mula sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa detalye na sa Balita International, ginpamatbatan nga guilty kag ginpapanaugan sang duha ka tuig nga pagkapriso ang anay congressman kag Nabeloan nagapanguna nga supporter ni President Donald Trump bangod nga imbulbado sa insider trading scheme. Ang New York Republican ang ginaresto sa tuig 2018 bangod sa insider trading sa mga produkto sa isa ka Australian biotech firm, lakip na ang pagpadala sa mga illicit tips gikan sa White House kada congressional picnic. Naibaloan gin basura sang hukom sang Southern District of New York's District Court ang mga pleas for probation ni Collins. Gin pabayad man si Collins sang $200,000. Si Collins ang nagdawag sa re-election sa tuong Nobyembre 2018 sa piyak sa nagapadayon nga investigasyon kag kaso batok sa iya. Nagligad nga Setyembre, iya ginanunsyo nga maga-resign sa House of Representatives kag makaligad ang pila ka bidulan, nag-plea sang guilty. Balita naman sa batag sa Kanampang, bukas sa gihapon si Tim Cone sa pag-coach sa National Basketball Team sa Pilipinas nga Gilas. Ini kon liwat pangabayon siya sa Samahang Basketball ng Pilipinas kon SBP. Apang ginako nga nabudloyan sa pagdesisyon. Suno kay Cone, hindi simple para sa iya ang pagsabat sang yes or no sa sining hangyo. Una darigin na pahayag ni SBP President Al Panlilio nga tanan nga mga coaches ang ginakonsiderar sa pag-coach sa Gilas. Si Cone ang kagabi lamang nakapakampiyon sa iya team nga Ginebra Kings sa best of 7 finals ang PBA Governors Cup. Sa detalye naman sa Balita Entertainment, ginaresto sa kapulisan ng anay child actor nga si Jiro Manyo sa kaso nga frustrated homicide sa syudad sang Marikina Biyernes sang gabi. Base sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, nagalakat ang biktima nga si Zeus Doctolero kag gulpi na lang siya nga ginbuno ni Manyo kag didto nagumpisa ang away. Ginaligar nga nagkuha sang kutsilyo ang aktor kag ginbuno sa makatatlo ka beses ang biktima. Apang sunod naman kay Jiro, una siya ginhampak sang helmet ni Doctolero. Sa Hulyo 2015, nakitaan si Jiro nga nagalakat-lakat sa Ninoy Aquino International Airport Terminal sang tatlo na kaadlaw. Ginbuligan siya sa aktres nga si Ayay de las Alas kag ginpaydalom sa rehabilitasyon sa isa ka wellness facility. Madumduman si Jiro ang nakadaog sang acting award sa iya role sa palabas nga sa movie nga Magnifico sa tuig 2004. 32 minutos nakaliga sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian. Detalye sang mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Enero 18 tuig 2020. Gikan sa News and Information Center sa Aksyon Radio Bacolod, ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaabot kay Aksyon Nelmar Madera with Aksyon J.M. Baikin sa Technical Control. Ako naman, Aksyon Marlon Hedobo, yan nagpasalamat kag nag-aagda sa Aksyon Firing Line for more news. Information and komentary kaabot kay Aksyon Art Hopon, magkasunod na. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon